masobra sini pula. Masobra 10 na ka mga schools. 10. Paano ni Sir mag-apply? Ginad si kamo Ah, ni nag-identify sa DepEd? Bali gina-propose ni no sa nga aton sini nga mga schools, gina-identify sini sa nga Department of Education kung ano sini nga mga eskwelahan sini ang makapatigayon, o kung ang capable nga maghimo sini sa nga limited face-to-face class, kung sa diin may ginahimo sini nga ginatawag naton sini nga school safety assessment. So diri sini dapat mapasaran mo sini ang tanang indicators sa aton sini nga school safety assessment tool Bomber early no. So Okay. may apat ini ka category amo ining school operation indicators, teaching learning indicators, well-being protection indicators, kag suman home school coordination integrators. So kung once nga may kaya ka na diri hindi mapasaran sa sini nga mga indicators, technically early hindi ka gid maka mga hindi ka mapilian sini nga mapatigayon sini sang limited face-to-face class. Hmm. Kay tungod isa sini sa assessment nga ginaobra sa dara is wala sang kaso sang COVID nga nagataas sa isa sini ka locality kung sa tinang eskwelahan ang Aha. dara sini napahamtang. Okay. So, dapat, sir, may raman sang approval ang LGU, no? Yes, sa Boberly, no? Kay tungod tanawon sini naton isa sini ka requirement o kun requisito sini sa pagpatigayon sini sa nga aton sini nga limited face-to-face class amo sini concurrence gid sa nga aton sini nga mga local government unit, particularly Hmm? sa aton sini nga mga mayor, kag sumuman ang paghatag sini sang parents consent sa mga kabataan nga maga-intra sini or maga-upod sini sa aton sini nga limited face-to-face class. So kung Aha. wala ini sang concurrence ng LGU kag sumuman sang parents consent, hindi sa gihapon sini makapatigayon sang ginatawag naton sa limited face-to-face class. When we say COVID cases, submit na sila, sir, sang certification from the city or municipal health office indicating nga sa amon ni nga mga binulan or sa sunod-sunod nga mga sinimana, zero ang COVID case sa mo nga area. Technically, Bombo early no, ang pag-identify sini sa risk classification ang ayara sini sa kamot sini sa aton sini nga local government unit kaupod sini sa aton sini nga Department of Health. So, in-identify sini kung ang imo sini nga area is high risk, low risk or moderate risk. So sila Aha. sini nag-identify kung ano sini nga mga areas ang yara sini sa nagkalain-lain sini nga mga risk classification. And then once nga mabalaan na sini nga isa sini ka area is low risk, dira na sini mag-coordinate ang atong sini nga mga schools division offices Hmm. agud sini nga maka-identify kung pwede bala makahiwat sa face-to-face class ang isa sini ka eskwelahan sa ila sini nga mga nasakupan. So, bisan isa lang, sir, ka-requirement ang hindi mo ma-meet, automatically disqualified or hindi ka nakapasar? Yeah, yes, technically hindi ka kapasar pero kung ina man lang ang requirement is tama man lang ka minimal, kag pwede mo pa man lang ma-correct before November 15, pwede ka pa ma-consider as long as mo comply mo gid ang ina nga requirement. Tungod nga kung tanawon sini naton sini no, ang school safety assessment tool, tama ini siya kalaba kag kadamo sini sang checklist nga dara. Hmm? So dapat sini comply mo gid ini siya, Bomber Erlin. Okay. So kung once may isa ka lang sa nadara nga hindi ma-checkan mo siya nga no ang imo sabat, so either nga dapat i-comply mo siya or kung hindi mo na siya ma-comply hindi ka na makapatigayon or hindi ka na makaparticipate sa limited face-to-face class. Mhm. Kitungod nga kung tanawon sini naton like sini diri sa may managing school operations, isa sini ka mga sa shared responsibility is the school has secured support of LGU, may it be barangay, municipality or province through a resolution or a letter of support. So kung dapat check, number one gid ni siya nga requirements ni sa aton sini nga school safety assessment tool. Aha. How about to, sir, ang consent dira sa mga parents? Paano naman iniya? Nagapadala na nga daan sang letter sa parents? Sa aton sini nga mga parents consent no, may ara sini sa nga letter nga nagapahibalos nagapatimaan nga ila sini nga bata, gusto nila ipa-intrahon sini sa aton nga limited face-to-face class. So sa parents consent kinanglanon sini nga magperma ang ginikanan o kunang guardian sini sang bata nga naga-allow sini nga bata Mhm. o kunang nga magsulod sini sa aton sini nga limited face-to-face class. So, dapat, sir, tanan nga ginikanan, nagpasugot, what if abi may isa, dua, tatlo, maximum of 5 ka mga parents, hindi sila gusto nga magbalik sa face-to-face ang ilang student? Kung hindi magpasugot sining ilang nga mga ginikanan, nga magbalik sini sa face-to-face ang ila sini nga mga kabataan, still
magahatag gihapon sa nga kalidad nga edukasyon sini ang inyo sini nga Department of Education pagi sini sa mga modalities naton sini nga gina-offer. Aha. So kung hindi magpasugot ang ginikanan, it doesn't mean hindi sila pwede maka-eskwela. But still ang modalities naton ara gihapon Bombo Early, no. So gina-emphasize sini sa Department of Education nga dapat sini magpasugot man sini ang ginikanan nga magsulod sini ang ila sini nga kabataan sa limited face-to-face. So that's why nga gina-require gid sini ginatawag sini naton nga parents consent. Aha. So kung medyo ilisipon lang dara sir ang hindi magpasugot diri sa face-to-face, ma-qualify gyapon ang ining eskwelahan? Oo, ma-qualify siya, no. It's because hati kung tanawon sini naton Bomber Erlin ang number of class size sini sa aton sini nga mga klase nga magapatigayon sini sang limited face to face amo sini nga 12 para sa kinder, Aha. 16 para sa grade 1 to grade 3 kag 12 sini para sa senior high school nga may laboratory classes. So kung malabot sini ang maximum nga numero very good gid nga aton sing nga maginikanan ga-allow with sing nga kabataan nga mapatigan sa face-to-face class. Pero kung hindi man naton sing malabot sining 12 para sa kinder, still makapatigayon sa gihapon sa nga limited face-to-face class. Okay. Ang ining tatlo nga ni sir, we have Mayabay Elementary School, Exoro Elementary School, and Lacerna Integrated School. Anong mangin set up sinidiri sir sa November 15? When we say of limited face-to-face classes. Oo. So bali sa Mayabay Elementary School, ang pilot grade amo ang kinder to grade 3, ang sa Igsuro amo man sini kinder to grade 3, kagang sa Lacerna Integrated School sa Mayaklan amo ang grades 2 and 6. So kung tanawon sini nato no nagpatigayon na sini sa assessment sa eskwelahan sini aton sini mga katapos sini sa schools division office kung sa diin nakita sini nga mga eskwelahan mayara na sini sila sa hand washing station, may mga non-contact thermometer, mayara sini sang mga UV light, mayara man sini sang disinfection box, kag nasunod man sini ang 1 to 2 meters sini nga distansya sa aton sini nga mga pulungkuan sa sulod sini sang hulot klasihan, kag subuman may mga marker sa aton sini nga mga alagyan kung sa din nga madirect sini ang traffic sa mga estudyante nga nagagwa sulod sini sa eskwelahan, no. Kung tanawon sini naton Bomber Erlin, hindi pwede sini nga magsumalangay sini nga nagapagwa kag nagapasulod sini nga mga estudyante kitungod kiti dapat one way lang as much as possible para ma-avoid sini ang ang spread sang virus hinali nga mayara sini sa matabo sini infection, which is wala ginaton sini ginapangabay. So kung sa guidance sini sa aton sini nga regional director Dr. Ramir Bioy Kiko, wait and see kita sini no ginabantayan gid sini naton ang aton sini nga kadahulag, particularly sa tatlo sini ka eskwelahan nga magapatigayon sini sang limited face to face class. It's because nga hindi naton sini gusto Bomber Erlin nga piliton or Honda Sigon sini ang proseso kag sa ulihi bala pangin point na lang gid siya nga magahinulsol na lang gid kita. So ang aton sini nga guidance aton sini nga regional director is amat-amat lang kaginay-hinay lang abot sini nga mahimo sini naton ang limited face-to-face class. Pila ganito sir maximum per classroom? 12 lang sir, no? Sa kinder 12, okay. Sa grades 1 to 3 6, kag subong man sa senior high school is 12 kabilog. So bali nakatad-katad na gid niya sir gali ang ilay ang pulungkuan. And paano abi sir kay may iban nga mga kinder tilaban ginadulong pa sila mo sa mga ginikanan nila? Anong setup dira ya sir? Ang isa sini sa requirement no sa paghimo sini sang pagdulong sini sa mga estudyante is dapat ang ila. Okay, sige. Nag-bisyo ang atong saning internet connection. Opo dato na subong ang information officer sa DepEd Region 6, Sir Hernani Esculiar Jr. So darin na confirm naton nga ang nag-apply for Bacolod para diri sa limited face-to-face classes isa nga langilan na National High School. However, timay mga requirements dira nga wala na meet sining eskwelahan. That is why nga sila ang na wala na kasulod diri, wala na include as one of the pilot areas for the face-to-face classes. May mga nag-apply man from Sagay City, San Carlos, and then Kabangkalan, but ang nalakip lang gid diri sa listahan
nga sila ang nakapasar sa mga requirements. We have Mayabay Elementary School sa may Barbaza Antique, Igsoro Elementary School sa may Bugasong Antique, and then ang Lacerna Integrated School sa may Banwa sa Nabas sa probinsya sa Aklan. So, limitado lang yun na Banwa para sa may kindergarten at 12 ka mga estudyante ang pwede sa may sulod sa classroom. And then para sa grades 1 to 3, mga estudyante, and sa may senior high school, 12 ka mga estudyante. Gina-target ni Contani isang DepEd Banwa nga makompleto ining 120 ka mga eskwelahan for the pilot run antes paman Contani ang November 15 ng schedule. But initially, sa pagwa nila kahapon nga listahan is 30 ka mga schools out of 59 ka mga nag-apply amon ni ang makasugod asang face-to-face classes sa may Nobyembre 15. Ay ating iban na dari dako nga kabangdanan o rason na dari siling ni Undersecretary Garma is ang hindi paghatag o kanang failure nila nga makasecure sining approval sang local government unit sa ilang komunidad kagad sabang man sa mga ginikanan. Kaya magapirma ni dapat sang parents consent ang mga ginikanan kung nagapasugot sila nga makasulod or makabalik na sa ila sa nga classroom ang mga kabataan. Because may pila diri ka mga areas nga sa una to nga nag-apply ang ining eskwelahan, manubo pagid ang kaso, but nag-amat-amat naman saka ang number sang COVID cases. Balikan naton si Sir Esculiar. Hello sir, nautad kita sir. Okay, sige. Sige, okay lang. Okay, via phone. Hello sir. Okay. Kay mayara dre asang mga dapat mapalagas man na nila akon mahingagaw ang ining mga requirement para nga maasa sa sang Department of Education ang ining bag-o nga classification. Okay, sige dahil lang gida kay at least makaistorya kataliwat kay Sir Hernani Esculiar, ang Information Officer sang DepEd Region 6 Banwa. Parang mahibaluan naton na dre kay tiamon ni ang mga panibag-o na naman nga mga ginatinguhaan kun tani kami implementar sang DepEd. That is why nga timayara sang ginapanilagan lang anay. Ginapanilagan or panilagan halin sa November 15 kung makaya. Na hindi man sila mabasulan sa sining pagdamo sang kaso sang COVID-19. That is why mga schools nga napilian for the pilot run. Hello sir, nautod kita sir. Oo, Bumberly, no? Nag-tisyo sini ang aton sining internet connection. Sige sir. Dali na kita to sa mga ginikanan nga madulo nga sa mga kabataan nila. Wala man dira sang requirement nga dapat ini mga ginikanan fully vaccinated sila sir. Wala man sinisang requirement no nga ang mga kabataan mga ginikanan sinisang mga kabataan is fully vaccinated, pero may mga health protocol lang nga pagahimuon sini sa eskwelahan kung sa diin na mayara lang sang area nga pagabantay magatener sini aton sini nga mga ginikanan kung sa diin na magahulat sini sang ilang mga estudyante, particularly dara sa may asaton sini mga kinder, pero but still ang mga ginikanan dara sa holding area nagasunod sini sa gihapon sang ginatawag sini naton nga mga minimum health protocol. Kag subuman ang mga estudyante nga na-identify nga magaupod sini sa limited face-to-face class, ang ila sini nga mga balay usually walking distance lang no sa aton sini nga mga eskwelahan, or mayara sila sang kaugalingon sini nga mode of transportation agud sini nga malikawan sini ang contamination sa ila sini, particularly if they are using it sang ginatawag sini nga mga public transport. Okay, kung nagalakat lang mi sila sir, okay lang man. Oo, amo nang pinaka-ideal no, as much as possible within the vicinity sang school ang aton sini nga mga estudyante nga upod sa aton sini nga limited face-to-face class. Kunyara na sir sa classroom, ano ning requirement ninyo
face mask okay na or dapat may face shield gid? Kung tanawon sini nato no, face mask is isa na gid sini kag subong man sini sa aton sini nga mga hulog klasihan, maya kung tanawon sini nato no ang pilas ni ka mga laragway nga sa paghihimo sini sa aton sini nga assessments sa aton sini nga mga schools division superintendents, may mga eskwelahan nga nagbutang na gid sini sa nga barrier sa aton sini nga mga classroom. Kung masingit nga barrier kinsirhagid la may isa gid siya ka enclosed space, may plastic barrier kag isa sini ka estudyante nga mayara sa isang kulumpuan dara sa sulod sa sina nga barrier. So wala gid sang tendency nga ang estudyante makatabok sa pihak sini nga sini nga mga seatmate still 1 to 2 meters apart. So plastic barrier may isa sini ka eskwelahan nga plastic barrier gid ang iyang ginbutang sini. So bisan naka face mask lang aton sini nga estudyante still safe sa gihapon sini. At the same time, ang kada classroom dapat mayara sini sang alcohol, hand washing station, may hara sini sang habon nga 1:1 as much as possible sini. Ang ratio meaning nga ang inang alcohol, ang inang habon, ang inang sini nga mga utility, mga personal effects, ang iyalang gid sang silang estudyante. Wala sa sharing as much as possible. So, may mga schools man, sir, nga wala na sila yan nagbutang. Kumbaga daw may cubicle, kaya nga imo, but plastic barrier lang ginbutang. Oo, which is amo sini ang isa sini ka mga requirement no nga dapat protected gid katama ang aton sini nga mga estudyante nga mag-upod sini sa aton sini nga limited face to face class. Tay kung tanawon sini naton gani sa iban sini sa aton sini nga mga private sini nga mga kag public sini nga mga offices, gabutaman kita sini sa ginatawag sini aton nga plastic barrier. So sa eskwelahan pwede gid nga butangan sa plastic barrier ang aton sini nga mga kabataan to ensure nga wala sinisang contamination nga matabo sa sulod sang classroom over early. So, hindi pwede, sir, nga wala nagbutang, no, ang school sang plastic barrier. Bisa nakatad-katad pa ya ang mga pulungkuan. Dapat may barrier gid. May barrier gid. At the same time, dapat ang flow sang hangin is open. Hindi siya aircon as much as possible. Nang flow bala sang hangin, halin sa sawa kapasulod, sige-sige, kag wala nag-rotate lang sa sinanga area. Sir, ining grades 1 to 3, pila ni sila ka section? Wala man sini na-identify kung pila sini ka section dapat, pero as much as possible, sa isa ka class size, 12 lang gid kabilog for kinder. So, kung magsubra sila 12, let's say, for example, business sinang klase, no, or sa isang section, 24 kabilog, and all those 24, ang nagsugot sini nga magpatigayon sini sang face-to-face class, nakakuha sila sang consent sa sini nga ginikanan, pwede nga subong nga semana, group A, and the next week, group B. Para pero, at least hindi sila. Yes, Bomberly. Ang subjects nila, yes, sir, grades 1 to 3, wala pa manega silo-silo mo, no? Wala. One teacher lang gid sila, ya. Usually sa elementary, one teacher, one subject lang man. So, take isa pa, Bomberly, kung tanawon sini nato, no? Kung limited maning number of hours nila na mag-stay sini sa eskwelahan, kung sa ng kinder to grade 3, maximum of 3 hours lang gid, and at the same time ang senior high school natin is maximum 4 hours. So the rest sina hours sa isa sini ka class day, mga focus na ini sila sa mga modalities naton, may it be modular, radio and television based instruction o kung online. So blended learning sa gihapon, Bomber Erlin, may mga subjects nga kung ikaw ang imong klase na upod sini sa limited face-to-face class, may ara sini nga subject nga imo sini nga pagahimuon or may adlaw sini nga sa eskwelahan ikaw, but at the same time may ara man nga adlaw nga yara ka lang sini sa comfort sa imo sini nga balay. Pero sir, ining mga na-identify na yang mga students, sila lang gid niya, sir, no? Hindi pwedeng kung sino lang to abi ang available, sila ang makadto sa classroom. Hindi. It's because nga dapat kay kung tanawon sini naton sa may aton sini nga school safety assessment, dapat ang well-being protection ginabantayan gid sini Bomber Erlin. So as much as possible, kung sino ang upod mo sa imong klase, siya lang gid ang upod mo all the time. At the same time, as much as possible ang aton sini nga mga school authorities mayara sang contact gid sa mga estudyante nga yara sini sa ila sini nga mga nga yara nagasulod sa isa sini kadlaw dira sa may eskwelahan, for example subong nga Lunes mayra sang 12 ka kinder. So ang 12 sina ka estudyante ka kinder students mayara sini sang contact gid ang eskwelahan sa ila sini nga ginikanan in kaso sini
nga mayara sang sintoma nga maggawa sa isa sini ka mga estudyante, which is wala gina naton ginapangabay Mhm. kagway gina naton kag ginapangamoy sini naton nga wala sa isang sintoma nga matabo or mga maga-manifest sa mga estudyante nga naga-participate sini sa aton sini nga limited face-to-face class. And then ang ila sir nga mga classmates nga wala yan na include diri sa limited face to face, same lang man ya gyapon. Padalaan lang to sila yung module kaya basi mga mareklamo bala nga ti unfair bala. Ang bata mo to yan nagasulod ya sa classroom nga ang amon niya bata ginapadalaan lang ya module. Oh, patanaw sini naton Bobo early no, ang ining limited face-to-face class is only pilot implementation ng ini siya. So hindi siya pwede nga i-implement naton gulpe sa tanan-tanan. Aha. So kung once nga imo sining bata or ikaw nga ginikanan hindi kaya mag-allow sa imo sining bata nga masulod sini or mag-participate sa aton sining pilot runs ng limited face-to-face class, wala man sini gina discriminate sini sa Department of Education. Still, gaan kasi gihapon sa module, kung ano man nga modalities ang imo nga gin-applyan, may it be online, radio-based, television-based o kung modular ka man niya, ihatag gihapon sa imo sa Department of Education ang kalidad nga edukasyon nga para gid sa imo sining mga kabataan. Mag-recess sir, allowed ni sila nga magagwa or dapat may balon na lang sila halin sa balay? As much as possible, may pagkaon na sila sining upo nga dala no, sila sining mga ano ni gani nga mga desk o kung plungkuan sa sulod sini sa eskwelahan. Agod nga hindi na sila sini magsagay pakagwa once nga sugod na sini ang klase. So kahit ko tanawon sini naton 3 hours man lang siya. Kung tanawon sini naton Bomber early 3 hours man lang for kinder to grade 3 and at the same time 4 hours man lang sa high school. So technically half day lang ini siya. So gina-preferred gid or gina-inganyo gid sa Department of Education nga pabalunan sini sang mga pagkaon sini ang aton sini nga mga kabataan nga maga-participate sini sa aton sini nga limited face-to-face class. So mostly sir, pag puli nila kunod to, kahit natapos naman ang 3 hours, so is half day lang gid ang klase nila sa aga lang gid. Amo lang gid na. Sa maximum of 3 hours lang gid mo per early. Okay. Wala man ang kung naga or hapon. Basta maximum of 3 hours lang gid ang ila sini nga face to face sa isa ka sini ka adlaw. Okay. Finally, Sir Hernani, anong mabili ni mo sir nga mensahe sa mga eskwelahan man diri sa Bacolod and the province of Negros Occidental kalakip na sa mga ginikanan, sir? Sa aton sini nga mga school authorities no nga labi na gidara sa may Bacolod City kag sa probinsya sini sa Negros, wala gid sini kadulaan sa paglaom sa Department of Education nga makapatigayon man kami dira sa limited face-to-face class sa inyo sini nga area. Only that nga dapat lang gid mapasaran sini naton ang school safety assessment tool nga ginhimo sini sa Department of Education agud sini may baluan kung ang isa sini ka eskwelahan is capable of having the face-to-face class. At the same time, padayon man sini ang assessment sa Department of Education, kaupod sini ang aton sini nga Department of Health, tugsbo man sa mga local government unit, sa pag-identify pagid sa mga eskwelahan nga posible paghimuan sini sa limited face-to-face class not only dira sa may Bacolod City kag Negros, but subong man sini sa Bugos sini nga Western Visayas. Sa aton sini nga mga ginikanan, ang anang naton sini sa masunod sini nga mga inadlaw, isa sini ka mga eskwelahan o isa sini sa eskwelahan sa Bay Bacolod or sa Negros ang hiwat man sini sa limited face-to-face class kag once nga mayara na dara sa eskwelahan sa inyo nga area nga magahiwat sa isang limited face-to-face class, ginasiguro gid sa Department of Education kaupod sini sa Department of Health kag local government unit nga ang tanan sini nga mga minimum health protocol ang pagasundon gid agud sini nga malikawan sini naton ang paglaptas sini sa COVID-19 especially sa aton sini nga mga eskwelahan. So sa guidance sini sa aton sini nga Regional Director Dr. Ramiro Bioitico, ginasiguro gid sa bugos nga persa sini sa Department of Education Region 6 nga wala sini sa may matabo sini nga paglapta sa COVID-19 sa mga eskwelahan sini nga magahiwat sini sa face-to-face class. And at the same time, sa subong pa lang, samtang yara pa lang kita sa mga modalities, still ginahimo man sini sa Department of Education ang nagakaigo sini nga mga tikang agud mapasigurado sini nga ang aton sini nga mga school personnel both teaching and non-teaching ang bakunado na batok sini sa COVID-19. Hasta gani sir sa end sang school year or binulan lang ni siya sir? Ang pilot face-to-face. Pilot face-to-face Bomber early no, it's only good for 2 months. 2 months lang. Sunod sini sang 2 ka bulan, closely monitored gid
ang tanan nga hulag sa sulod sini sa mga eskwelahan naton. So, until January 15. Technically mga January 15 dara lang sinasta. And after sina dara mahimo sa isang assessment ang aton sini nga ang inyo sini nga Department of Education kopod ang Department of Health kung i-expand pagid bala ang aton sini nga pilot implementation sa face-to-face classes kung early. With this, thank you so much, Sir Hernandez Culiara Jr. Sa time ni mo, Sir, dari sa Bomba Radio Bacolod. Thank you so much. Mayong aga, Sir. Sa ngalan sini sa DepEd Region 6 Regional Director Dr. Ramir Bioitico, nagapasalamat kita sini si mo Bombo Erlin kag sa subong man sa Bombo Radio Bacolod sa paghatag sini sa tion sa aton sini nga Department of Education nga mapabalo sini ang mga tika nga ginahimo subong, especially nga gagahilapit na sini November 15 nga kung sila magasugod na sini ang pilot implementation sa limited face-to-face class. Madamo nga salamat. Maraming salamat kay Sir Hernandez Culiara Jr., ang Information Officer sa Department of Education Region 6. News exclusive. Sige, so tatlo ka mga eskwelahan na diri ang napilian na sa aton sa may Western Visayas. At nagdaraw man ning base madugangan na pa ini depende kung ma-comply kag ma-meet sa mga nag-apply nga mga eskwelahan ang ining mga requirements. Kay ini man na basta-basta ang sa checklist bala nga dapat ma-meet sa isa ka eskwelahan para nga ma-qualify for the pilot face-to-face classes ang grade 1, 2, 3, that is 6 ka mga estudyante. And then, ang sa kindergarten, 12, and sa senior high school is 12 ka mga estudyante per classroom. So, tag-tatlo lang na yagali ka oras. So, basically, testa lang siya sa udto. Sa pagkahapon, wala naman na diri sang klase sa sulod mismo sa classroom ang mga estudyante sa sulod sa 2 ka bulan. So, walin November 15 to January 15 ang ining pilot face-to-face classes. Kay magapatigayon na gilayon isang assessment ng Education Department kung bala okay ini siya kag pwede na nga makabalik ka sa classroom ang mga estudyante ay hindi lamang manegani mga ginikana na mga kumod bala, no? Nga dapat magbalik na sa classroom ang mga kabataan kundi ang mga manunudlo na budlayan man na sila. Imagine nyo na pila ka sa pagkadamol-damol ang mga module ang mga ginapreparar. Ang budget actually sa mga eskwelahan for the maintenance and other operating expenses gustuhan na lang ibakala sining mga bond paper. Ang printer mo dira because sa kadamon sa ginaprint na nagainit guba dayon. Namo na ang isa sa mga kabudlayan nga ginatubang man sa mga manunudlo mayo man at least mapatigayon na ang pilot face-to-face classes. So the rest nga hindi diri matalakay sa may face-to-face classes padalan man ni gyapon sa module ang mga estudyante. Kaya di ba na pwede ngayon ang bulyada, gid bala girayon? Makapatigayon o kung makabalik na sa classroom ang mga estudyante. So, Alangilan National High School ang nag-apply diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, but mayroon to sang requirement nga wala nila na-meet, so wala sila nalaki pa diri. Sa liwat, halin November 15, Mayabay Elementary School sa Barbaza Antique, Igsoro Elementary School sa Bugasong Antique, kag ang Lacerna Integrated School sa Bugo sa Mayanaba sa Clan amo lang ni ang makasugod asang face-to-face classes diri sa aton sa may Western Visayas. Para tay 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagabalikan naton kamustaon naton ang preparasyon sa katon sa mga kapulisan diri sa may syudad sang Bacolod because kahapon nagpagwa na sang resolution ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga nagasiling nga sirado ang mga sementeryo, pampubliko man no kon pribado nga mga lulubngan, mga memorial parks sa mga columbaria diri sa aton sa Pilipinas. Halin sa Oktubre 29 hasta na sa Nobyembre 2. That is why nga ginarekomendar nila ang publiko pwede nga makabisita sa mga sementeryo sa yun sa mga minatay antes ang Oktubre 29 o kung pagkatapos na sang Nobyembre 2.
Istoryahan ta sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO, agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizens suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar. Ay 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan din sa pagpangalaga isang bombohanay big time ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kahapon nagpasar na sang resolution nga nagamando sang closure sang tanan nga mga sementeryo nationwide halin Oktubre 29 hasta Nobyembre 2 para nga ma-minimize ang ining pagdinamo sa mga tawo nga nagadugok sa mga patio kag mapahagan-hagan man ang risgo sang super spreader event sa tion sang Tigalalag. Sa ginapagwa dring statement Interior Secretary Eduardo Anyo sa may pre-recorded nga weekly talk to the people ni President Rodrigo Duterte, ginpahayag niya nga ang publiko pwede gid nga makabisita sa mga sementeryo, mga memorial park and columbaria antes ang Oktubre 29 hasta or after na sang Nobyembre 2. Sa liwata, pwede nga makabisita syempre before October 29 ukon after November 2. Sa sining nga mga allowable nga mga pagbisita sa aton nga mga sementeryo, ang mga visitors must be limited to 10 persons per group and the venue must only allow 30% of capacity, though this can be raised to 50% kung gina-authorize sang aton nga local government unit. Dapat nga mayaraman na dra sang mga law enforcers and the mga barangay officials nga maga-enforce ning nasambit nga resolution. Nag-authorize man ni sa mga LGUs all over the country nga magpasar sang ordinansa
nga maimplementar ini mga undas measures, although tinauna naman na diri hangaton sa ning LGU sa may syudad sang Bacolod and then na province of Negros Occidental nagpasar na sang executive order o nag-issue sang executive order nga sirado hangaton nga mga patio halin Oktubre 30 hasta sa Nobyembre 2. Galing ang inalawman naton na dara nga antas sa paman ining mga petsa temo na ang pagdinamo sang mga pumuluyo nga magabisita sa ila sining mga minatay. So diri pa lang dapat yara ng pagbantay sa ngaton nga mga otoridad halin pa man Oktubre 20 habi or Oktubre 25 pasaka. And then November 3 sa mga November 5 pwede man lang kita makabisita sa aton nga mga minatay sa anuman nga oras. Parang makasindi dira sa nga kandila or makapangamuyo kag makahalad sa nga bulak sa aton sa nga mga minatay. Anong preparasyon na sabong sang aton nga Bacolod City Police Office, mga police stations nga muna naga-cover ang nagasakop sa ning mga lugar nga mayara dra sang sementeryo subong nga ginalauman naton ang magpadulong sa aton mga katuran before October 29 or after November 2 sa mga sementeryo. Direkta sa Burgos Cemetery o kanang Bacolod North Public Cemetery, Bomocala may defensor sa report. Kamin. So antes duwa kadlaw antes mga close no ang mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, Borlin magabutang nga sa PNP personnel ang BCPO sa kada sementeryo Bombo Orlin. Susunod sa Police Colonel na Thomas Joseph Martir antes ako na before 2 days so antes ang closure sa mga sementeryo mga-deploy na ini sila sa mga kapulisan para magbantay sa mga sementeryo Bomborlin kag gin-base man nila sa gipagwa nga executive order ni Mayor Bing Gunardia diri sa syudad sang Bacolod nga ang closure sa mga sementeryo October 30 to November 2 Bomborlin. So before closure and after closure may-ari ini sila mga kapulisan nga igabutang sa mga sementeryo Bomborlin para mapatiyas Bomborlin. So ano gid sila masugod bantay October 28? 27. Yes, Bomborlin. So mga October 27 magasugod na ini sila bantay sa mga sementeryo para at least sa Bomborlin malikawan ang pagdubok sa mga tao especially diri sa may area sa Burgos Public Burgos Public Cemetery Bomborlin ay tungod nga madamo diri nga mga nakalubong masubra sa akon nalabot sa 10,000 ang mga nakalubong diri so expectar gid na nga madamo diri ang magpadulong diri sa may Burgos sa Public Cemetery Bomborlin. So mayara sa limitado lang nga mga pumuluyo ang makapulong. May mga tawo man gilidera sa patio, may mga tawo man gilidera. May mga tawo diri Bomborlin na muli sila ang mga naga-star diri sa may Burgos sa Public Cemetery Bomborlin. So kami sila ang kung kaisa mayara na ini sila ang mga pamilya man nga nagakadto diri nga sila ginaayo nga patinduan ang nito sa ila sini nga mga himata diri sa may Burgos sa Public Cemetery Bomborlin. Okay, so kung 10,000 dara ang nakalubong sa may Burgos na buhin-buhin na naman binadara Bombo Carl kay ang iban tigin saylo sa mga himata nila. But siguro mga maximum 150 lang ang nasaylo according ka nagligad sa kay Sir Ricardo Repujillo ang caretaker. So almost 10,000 gyapon ang nakalubong dara. So kung may mabisita dara Bombo Carl, ang allowed is limited to 10 persons per group. And the venue must only allow 30% of the capacity. Pwede man din siya mapasaka sa 50%. Inaiya kung panugutan isang LGU. But bentahan ng 30% lang. At least hindi lang bala dinaguso ang mga katuran naton. Amat-amat lang.
kung na pwede man ang ganin sila makabisita earlier pagid than October 27, mas maayo pagid. Yes, Bomborlin, mas maayo nga magpadulong na ini sila temprano antes pa sa closure sa mga sementeryo kay madamo ni job kundi into lapit na Bomborlin na closure dito ginaamay pinakadamo gid nga padulong o kon after sa closure dito gid ang pinakadamo no nga magapadulong sa mga sementeryo. So as long as nga may time na ini sila Bomborlin nga magpadulong na sa sementeryo, pwede gid din sila makakadto basta hindi lang sa date sa upon sa date 29 at 30. Yes, Bomborlin, October 29, 30 kag asa na sa November 2, Bomborlin. May mga nag-star pagaligyapo na dara no? Tidugin pa ginrelocate naman na sila sa nguna Bombocarl. Ara sila gyapon. Yes, Bomborlin, nari sila sa gihapon kitiso naman sa ila area kung diin ini sila na-relocate Bomborlin. Do malayo-layo gid sa ila sini nga ginaobrahan diri sila nag-obra, diri sila paninlo sa mga nicho Bomborlin kung ano pagidara ang pililuan diri sa may area sa Burgos Public Cemetery Bomborlin. Okay. So dara ang Burgos isakop sang Bacolod Police Station 4. So ang mabantay lang dira Station 4 lang Bombocarl or may augmentation from other units? Yes, Bomborlin, amo usually ang gagakatabo no wa ilabot sa mga police stations nga yara gid mismo sa ila sining area mayara pa gid augmentation nga ginabutang nga Bomborlin subong ang mga police station diri sa syudad sa Bacolod mayara sa mga FP ang mga naga-train nga mga kapulisan Bomborlin. So maayo ginakay amo pag ini ang dugang nga pwersa sang mga kapulisan sa pagbantay sa mga sementeryo Bomborlin. Or mabutang manadra sang mga force multipliers bala ang barangay Villamonte. Villamonte yes, na no? Yes, Bomborlin. So sakop ini sa barangay Villamonte Bomborlin. Subong may nagabanta-mata naman dira pa Tinlo. But kung may time ka man lang no need na ang serbisyo sa mga sepulturero kahit ang iba na nga mga pamilya sila naman lang nagalimpyo Bombocarl. Bati ginapasalamatan ginakontan niya sa mga sepulturero kung nabukas ang mga patio kay tiamo man ang time nila para nga maka-income makapulo paminta sila bidira kag makapatahom sang pansyon. However base sa next year na siguro no? Makabalik ka na ni nga may makabisita na bla may pahanugutan na nga makasulod sa aton nga mga sementeryo. Sakto gina Bomborlin no so basin by next year sulod na kita sa sementeryo sa oras o sa adlaw sa November 1 kag 2 Bomborlin kay ako gini nga mga inadlaw kag gina akon adlaw nga gakagtugid ang mga himata sa mga nakalubong sa dili sa nakalubong nga mga sementeryo Bomborlin. May banya nga daan nga mga pribado ni bilang nga mga lulubngan diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. May mga raffle pa na sila yung Bombocarl. Fiesta. Dere bala sa may Rose Lawns bala. May mga Ferris wheel pa na dara, may mga kalingawan para sa mga pamilya nga nagatendera dara kag iban nga dante mo nang bulubanding man mo. Samtang nga nagpangamuyo bala para sa mga minataya nila. Ang bagi kani Bomborlin nga kung kaisa gakaserting reunion sa pamilya bangod nga kung kaisa holiday akong mabutang sa holiday Bomborlin pag mayara sa wala ubra so ang ginahimo na lang nila nga reunion pag magkita na sa sementeryo man Bomborlin para magpagto sa ila sini nga mga himata. So Bomborlin amo man upod man sa pagbantay sa mga kapulisan ang ginapasiguro man nga wala sa nga ihimnon nga makasulod sa mga bladed weapons Bomborlin nga makasulod sa mga sementeryo. So isa man na sa mga baraha bala na ginadumilian ni na siya. Yes, Bomborlin. So isa man na sa bantayan sa mga kapulisan sa mga magasulod sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. Hinabalang mga speakers. Yes. Kaya man iba nagadala ni sa mga portable lang na bala. Pero todo naman na siya Bombocarl, matunog naman na. Ang mga rechargeable na lang mga speakers. Yes, bawal na gyapon. Bawal ina. May pandemic man o kung wala.
Yes, may pandemic man kag o kun wala Bombo Arlene bawal gina amo gina ang permi gina checkyer sa mga kapulisan nga kung undas na o kung tigkalalag nga Bombo Arlene amo gina ang gina checkyer sa mga kapulisan Bombo Arlene. Okay. Bombo Arlene, pamatiyan nato napakayagi kan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. We have received the executive order, executive order 50 from the city government for the temporary closure of our cemeteries, 13 cemeteries all over Bacolod City. So, as part of our security plan, we will be deploying our police assistance desk or police personnel to conduct security patrols, hindi lang sa closure time, temporary closure date na October 30 to November 2, but before, during, and after. So, before pa lang sa October 30, na-deploy na kami. Days before siguro, we will be deploying our personnel, and after November 2, we will be deploying also. Okay, so mga October 27, sir, maka-deploy na kamo sa imo sini nga mga personnel sa kada sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. Yes, yes, ma'am. To ensure also the safety of our undas goers for the entire duration of kalagkalat. So I think limited lang gid ang makasulod sinada. Siguro ang i-allow lang siguro manada sa Executive Order 50 is ang time of may lubong or may burial, 30% lang ang allowed sa mga family members na mag-attend sa burial para maiwasan nato ng spread of COVID-19. Pag-visit nila, sir, mga pilaayhan, sir, ang capacity ni sir, ma-base man ni sir sa capacity sa mga nakalubong sa kada cemetery diri sa syudad sa Bacolod. Yes, ma'am. If we will base on Executive Order 50, temporary closure din itong nakabutang, So, siguro we will follow the Executive Order, the temporary closure. So, siguro kung may haragid man, depende na siguro sa kung i-allow sila ng ADF or sa private cemetery nga sila na i-manage ang ilang cemetery. No, sir, what if di sir nga mayarap ang ganyan sir nga magpamilit nga sulod, sir, even though na close ang mga sementeryo, sir? Yes, we will be imposing talaga ng Executive Order 50, We will be strictly implementing minimum health standards and protocols. Mag-violate will be issuing safety tickets, and of course, to include curfew. They're not allowed to stay overnight at cemetery. So we will not be allowing that, kada na lang undas prohibit mo na, bringing intoxicating liquors, to include bladed weapons and other mga patalong ng mga bagay, hindi na natin i-allow, even ang confiscate na. So part of our duties and responsibilities is to ensure distancing, wearing a face mask and other COVID protocols. And nakabutang man sa ato Executive Order 50, ang private-owned cemeteries, sila man mag-do their part also in ensuring the safety of and security of our undas goers, particularly on minimum health standards and protocols. Whether private or public cemetery, it's our obligation to provide police assistance desk, and police security patrols. Sa mga tanan na gusto magkadto sa cemetery this coming undas, please follow our Executive Order also 50. Executive Order 50 for the temporary closure of our cemeteries from October 30 to November 2. So we will be deploying our policemen or police assistance desk before, actually in December pa lang siguro, ara na kami and after 2, 4, 5, naarap rin yapong kami to ensure police presence and security sa aton undas goers and to prevent the spread of COVID-19. Although hindi naman din siya bago para sa aton, in fact, ginapabot na giba ni siguro sa mga kauturan naton na Bombo Carl, because second year na nimo nga may ginpagwa nga mga order para sa closure sa mga sementeryo. So, luto lang kita gyapon pilit pero grabe man pagmahal subong sa pilit kag kalamay kag gata, Bombo Carl?
sakto gina Bombo Arlene, no? Kanina nagcheck kita, ang pilit subong nga draw kay pa bulubahado pa Bombo Arlene, pero sunod sa mga nagabaligya, ati kung maglapit na o kung ara na mismo sa adlaw sa Tigalalag, magasaka ang presyo sa pilit Bombo Arlene, amuman sa gata, amuman sa kalamay Bombo Arlene. Ngala ko man nga tag 20 kay. Gani Bombo Arlene nga pinuga bakal kami ni Momo Carla sa nga bingka. Kaya gina-expect namon ang bingka taga 20 medyo lapad-lapad kasi siling 100 kuno 5 kabilog. Sus, pampato ni Momo Carla, Momo Harold, 5 gituod kabilog nga bingka pero do sang kaumok. Sang kaumok lang bala. Do no shock man kita do, pero in fairness medyo namin ang kaya sa lingan sa Momo Carl. Yes, ano nakabawi man amo na ginasabong yung kamahalang mga products nga halin na sa mga agricultural products mabala agricultural crops sa Bombocar dapat among gining tutukan sa ato na gobyerno because agricultural lang ato sa country yet tama ka mahal sang pilit sang lahing sang amo na bala sang bugas kag iban pa nga mga ginakaon na naton. Pero do sila paya ang do ay ginatagan isang nagakaigo nga atensyon na bala. That is why nga jutay man ang production, jutay ang supply, mahal ang mabakal na yan naton na kun ari na kata sa syudad. Amo gid gani Bombo Arlene, no, kung kaisa ining mga nagatanom, ining nagakuha mismo no sa puno Bombo Arlene, amo pa ni sila ang may pinakagamay na kabaton. Yung kaisa makakulon lang sa ila ang lahing, for example 5 pesos, pero pag abot gali sa tinda Bombo Arlene na pulo 15 na ang baligya. 30 gito ganing ginaya sa Libertad, correct ko? 30? Yes Bombo Arlene, 30 ang dako gid nga lahing ang gamay medyo pinakanubo nga presyo sang lahing is 15 Bombo Arlene. For example, ang kuha lang ininilaya sa puno is 5. Usually 5 gini Bombo Arlene mo ang kuha sa puno. Pag-abot na gali sa tinda, dako na gali ang presyo Bombo Arlene. Kung may kalubihan na kasubong dako gawain mo yung income. Ang problema lang nagaling Bombo Carl, barato man ang bakal dito sa puno. Yes. Ba't mag-abot sa merkado triple? Yes, amo gid gani Bombo Arlene, no. So, kung ikaw mismo ang ginakuhaan sa nga produkto gid imo puno Bombo Arlene, so ibaloon mo gid kung pila ang presyo sa tinda para at least nga maging fair man bala Bombo Arlene, hindi mo maperde ang nagabakal sa imo Bombo Arlene. Sige, at least na-check ka na naton mga kandila naman na sunod kaya bisan sirado ni but for sure damo gid gyapon ang mabakal sang kandila and then bulak adra sa may likod ng sang base center. So abiso lang naton nga bisita sila before October 29 or after na sang November 2. Thank you gid Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene, sugikan diri sa Burgos sa Public Cemetery, ini si Bombo Carl may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamang nga salamat kay Bombo Carla May Defensor direktadara sa may Burgos Cemetery ang Bacolod North Public Cemetery. Sirado na naya para sa mga bagong mga igalubong bala ang Burgos Cemetery but that is the biggest ang public cemetery dari sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pagnubo dara sa Jesmil ang nalubong sa may Burgos Cemetery kag kun mapanugutan man ang makasulod dira sa nasiling na naton sa liwat dapat limited to 10 persons per group or 30% of the capacity sa ning sementeryo ang pahanugutan. Pwede man siya nga mapasaka into 50% kung i-authorize o kung natagan isang pahanugot sang aton nga local government unit. Nagasugod na darabantay ang mga kapolisan sa Oktubre 27 kay diri ginalauman nga mag-amat-amat na naya sugod bisita dira ang aton nga mga kotoran nga may mga minatay dira sa may Burgos Cemetery since sirado ang patio halin Oktubre 30 hasta sa Nobyembre 2. Bata ang order gani
nationwide is closure sa nga tanan na public and private cemeteries, memorial parks, and columbaria halin Oktubre 29 hasta na sa Nobyembre 2. Tamat na kamo bakala dra pilit kag kalamay kaya ko nagailapit gani ang tigkalalag. Susa mo man na yung pagsaka sa nga presyo sa nino. Hindi ko ma-rebutay sa nga bingka. Ambot ko ibilin pa na bombo Zalde. May nagatanyag magabaligya bingka. Nagbakala pa kami kanina sa tanyag tagal 5 kabilog 100. So sa pagdaho gali ang 20 pesos to ay do pila mo lang ganiya ka timo. Ay mo na ginato na ka mahal subong no. Ang aton pa yung mga agricultural nga mga products. Amo pa ni ang tama ka mahal kon baklon because hindi amo na kadamo ang supply. So nagalaom kita sa masunod na balang mga sets sa katong mga officials hindi gid kun tani pag i-chapwera bala iding mga mangunguma kag man mga fisher folks sa naton kay ang sektor sang agrikultura amo ni ang mayaran sang lowest growth sa aton sa ning ekonomiya. Pero kung matutukan lang ini matagan na dira sang subsidy bala ang mga mangunguma bisan sa abono lang na nila dira sang mag-import kita nga iba niya mga pungso na ginabuligan naton kundi ang mga taga diri na lang man niya mismo kay bisan andong sahi sang tanom ang tanom mo isabog mo na dira ay tanom mo sa aton so nga duta mabuhi ang manang siling nga sa Pilipinas siya bisan ni ite lang gana iya sang pispis mabuhi magaling kay ini amo na ang atensyon na ginatag sa aton sa gobyerno. That is why nga iban do natamaran naman ang gani sini manguma natamaran naman lang panguma kung nagasabog man sila sang humay ay nanghustuhan lang gid sa ilayang nga kulonsumuhon. Why na sila nagasiling nga biyang mapatanom gid kita sang pilagi ka hektarya na dira para nga mabuhi man kita kang dako ang aton iso nga income. Kay kun sabog naman sila sang sobra man sa ilang kulonsumuhon magbaligya ka magpadalawat ka to abi dako pa ang imong nga gasto sang sana income mo sa ginbakal sang mga trader. Pero tilang tawa bala kung magabot sa merkado. Tama ka mahal, baklon lang nila dito sa puno, tag 15, tag 12 lang to gani nagligat Ang kada kilo sang humay, ba't magabot sa merkado? Hindi maganubo sa 45 ang kada kilo sang bugas na. 29 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Sige, darinig kita sa aton sa COVID-19 na vaccine literacy. Kamu saan binato ng supply sang bakuna nationwide. Kay ang mga Pilipino, for sure, kadamo na gaman niya sa mga kumbinsido nga magpatublo sang bakuna. Why na sa payan kung ano man yung brand. It's either Sinovac, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, or Sputnik Light kung mayroon na dere sa aton. Bastang mayara sang another layer of protection. Tayo siling kagabi sa report na rin ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. wala sang problema ang supply sang bakuna nga nag-aabot dari sa aton sa Pilipinas. Subong ang concern lagi dari is ang distribution. That is why subong ginatunan gani sa aton sa gobyerno kundi nagligad to ang ginatanyag kung tani is incentive sa bala sa form sang discount sa mga fully vaccinated na mga individuals dari sa aton sa mga syudad sa Bacolod. Ti amo man ni subong ang ginakonsiderar sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Lantawon ang ining suggestion by the private sector to encourage individuals to get vaccinated against COVID-19.
Siling na rin ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Pila na din sa mga incentives nga ginasuggest sa pribado pribado sa nga mga kompanya ang mga masunod. Pahanugutan ang mga companies sa hatagan sila sa kinamatarong nga hindi mag-hire sa mga unvaccinated nga mga aplikante. I-require ang RT-PCR test for unvaccinated nga mga existing employees nga sila ang magasto. O galing teko na mo sila malapas na nato ng tawhanon nilaban nga kinamatarong since ang vaccination is voluntary. That is not mandatory. Ginasuggest pagadari ang mandatory vaccines for healthcare workers, mga school employees, mga public transport workers, mga civil servants, ka mga beneficiaryo sang 4Ps. Mandatory vaccination for unrestricted access to public transport, travel, restaurants, and then sa mga tourism establishments. So nasiling na nato, nakadamo naman niya ganin sa mga establishmento, mga fast food chain na bala. Nga nagatanyag man sa nga discount sa mga vaccinated na. Bisan hindi ka pa fully vaccinated, importante malang nadala makapakita ka sang vaccination card nga natublukan ka na sang first dose. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbinsihan ka nga magpasugot o kung inganyon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Sige, para nga mapangamusta naton ng supplier sang bakuna dari sa aton sa may Pilipinas. Si Secretary Carlito Galvez Jr. nagpahayag nga masobran na sa 20.2 milyon ka-doses ng bakuna ang nabaton naton halin na sang tinalikdan last week sang bulan na sang Setyembre aso subong bulan na sang Oktubre. In fact, ang ginatarget during vaccination ang bakunahan ng populasyon sa sulod lang gid sang isa ka adlaw is more than 1 million. Kahit ginalantaw man na diri kag ginapuntariya gid sa katunon sa gobyerno, at least makaangko naman kita sang Merry nga Christmas. Kaling may mga nagasiling Merry Christmas sa naton, pero medyo pulo paraot tagyapo no, ilabi na kon wala man sang kwarta ibang shopping dira nga aton mga kotoran kaya ginauna nato nanay mga importante nga mga kinahanglanon, and the biggest vaccine delivery kung ipanggit nato isang tanalikdan isa nga mga binulan nalakipan ni isang 7.3 million ka-doses sang bakuna nga nabaton nato from the COVAX facility sang World Health Organization. Yari si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. So marami pong magandang balita po sa October. It's the biggest supply delivery from Pfizer, Moderna, and COVAX and Sputnik. As we had said earlier, almost 92 million doses already been delivered. For COVAX, ito po ang isa sa pinakamalaking delivery ng COVAX, considering that for this month, they have already delivered 7.3 million, which is 6.4 po ang Pfizer from US donation and 844,800 from the German donation. The German ambassador told us that they will add more to make it 1.6 million AstraZeneca donation. And also, based on the text that's given to us by ES, that another 2 million will be given by the US to make it more or less 18 million for the COVAX. For this month, we already received 20 million that already arrived. This is the biggest arrival since most of our vaccines that we received last month is only 19 million. So the achieving of 100 million doses delivery for the end of October is on track. And right now, the supply is not anymore an issue. We have more than 38 million doses in our warehouses. As we have discussed earlier, that more or less 53 million doses with more than 28 million people have taken their first dose, and 24.5 million Filipinos are now fully vaccinated. This
total of 31.76% of the target population and 22.23% of the total population. NCR is now 80% fully vaccinated, and more or less 93% have already received the first dose. We would like to congratulate the Chairman Abalos and all the NCR mayors for the job well done. Talagang napakalaki po ang nagawa po ng NCR, at ito po ay isang hemplo para makita po ng mga ibang region. Other regions are now catching up with the delivery of more vaccines to the provinces. In fact, tumawag po sa akin si Congresswoman Gomez na yung yung Ormoc is already 90% first dose. At baka makuha na rin po nila yung tinatawag natin na capacity ng NCR, and they're very happy that we are providing supply to this city. We are now raising the daily target to 1.5 million a day in order to achieve a happy Christmas this year. We will be opening the general population, then the pilot of children vaccination. And we are ramping up the vaccination of students, teachers, and tourism personnel, OFWs, and seafarers. In fact, si Madam Berna po, si Sec Berna po, Mr. President, pumunta po siya umiikot po siya sa lahat ng mga tourism spots. At nagsabi nga po siya sa akin noong last Monday, pumunta po siya sa Dipolog at saka po doon sa Camiguin Island. And ang maganda rin po, yung ating mahal na sekretary na si Secretary Prospero Popoy de Vera, talagang napakasipag niya po na talagang mag-vaccinate ng mga students, teachers, at saka po bumibisita po siya sa mga different universities. Bukas po, pupunta po kami sa isang university at magpapuno po kami ng more or less na mga 3,000 po, Mr. President. For the COVAX delivery, we would like to thank WHO and also the COVAX facility and UNICEF that the delivery of COVAX now is very significant. It already accounted for 24.3 million doses, and majority of which are coming from the U.S. donation. Total na po ng US natin ngayon 16 plus yung promise po na additional 18, and other countries are expected to donate this October. So Mr. President, as you have started to us, we need to strategize to increase the daily jobs and achieve people protection soon as possible time, particularly in key economic regions. So yung instruction niyo po na yung mga cities po, unahin po natin. And mag-mobilize po kami nila Sec Beans, ni Sec Duque, at saka si Sec Anyo, para po talaga mag-mobilize po natin ang ating mga LGUs, ang ating armed forces, ang ating police, and ating DOH regional officers. So ito po, we will comply to you. We will be basing a daily job of 1.45 million. Tuloy-tuloy po yung paalala niyo po sa ating mga mamayan na kailangan po natin mag-vaccinate because this is the only way that we can get to the new normal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sige, nabatian ninyo si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Sa parayan na sa gabon ng ilang siniyang panawagan malang ninila kag paginggan nyo sa ato ng mga kotoran nga mga wala pa nakapabakuna to get vaccinated because sa mumalaning paagi para nga ma-attain na naton ang new normal kung mabakunahan na ang aton kalabanan o kanang kalabanan sa niyang populasyon sa Pilipinas mga hindi maganubo sa 90% of the total population ang mabakunahan.
42 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Malabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time sa liwatag na panawagan naton sa aton ng mga tag-palamati o kung sino man nadara nga nakabaton sa radyo halin sa iban nga istasyon basta AM station. Bisan hindi ina siya fixed dial, kagusto ninyo nga maka-avail sa bago matahom manami nga radyo nga ginapanagtag sang Bombo Radio Philippines plus 1,000 pesos nga cash. Dalon lang ninyo diri ang radyo nga ginhatag sang RMN or Action Radio kagiban pa nga mga AM station. Mas maayo gid kung meron sa nga sticker nila and please bring your valid ID kaya pagabayluhan din na naton isang bagong radyo adugang pa ang 1,000 pesos nga cash. Sa liwat bisan fixed dial or hindi fixed dial basta ginatag sa iban nga istasyon kagusto mo nga mapabayluhan dal-ala nga diri basta nagaandar pa ang ina nga radyo. Kaya ato ni sa nga pagabayluhan plus sa nga pamilete o kanang nga banse nga Christmas gift sa Bomba Radio Philippines ang 1,000 pesos nga cash. Sa ato na Christmas countdown, 66 days to go before Christmas. Anasig lang sa mga inadlaw, no? Sa isantay 6 dias na lang ang nabilin antay sa ang adlaw sang Paskwa. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Darigad lamang sa matudod nga numero 1. Panay kita buwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio